Madaming higit salamat. Balik kita sa atong nga pagpakalaga diri sa Ilonggo News Live sa second portion sa atong nga program. Guest naton ang head sa City Disaster Risk Reduction and Management sa bahin sa City of Iloilo sa pagpanguna sa ilang head. Wala si Ma'am Duna Magno. Of course, ini timing gini sa subong sitwasyon, no? Kay nga disaster di mo balaan, di mo paktan nagatuhaw unexpectedly, no? Sa bahin sa syudad sa Iloilo. Ang imo pagpanamyaw, Ma'am Dona, sa aton mga viewers diri sa Ilonggo News Live. Good morning. Good morning, Tito Art. O, salamat, no? Ginibitahan mo ako liwat sa imo nga programa. Nagsatanan nga naga-monitor kag naga-sunod gid sa mga shows sang Ilonggo News Live mayong aga sa inyong tanan. Madamo gyud salamat, Ma'am Don, bisan pa sa imo nga kasakuon subong nga adlaw bala naton nga may ginapatigayon nga paraw regata dito sa may bahin sa Arevalo, pero kitagaan with chimpo nga makahapit ka diri sa aton nga programa. We are privileged nga nangin bisita namon ikaw subong adlaw. Ma'am, before ako mapamangkot sa mga details sa nga plano nimo sa disaster sa imo opisina, ano ang mga ma-report naton diri sa bahin ng syudad sa Iloilo? Parte sa imo opisina, Ma'am Don. Sa opisina, padayon no ang aton nga mga programa sa aton mga kabaranggayan. Balaan naton nga ang orientation sa mga newly elected officials ongoing. So we were thankful nga ginalaw kita ni Sir Dingdong, ang aton city director sa DILG, nga maka-share man sa ila no about sa mga DRM services naton. So tito ginoobra naton dira, gino-orient naton ang mga barangay about sa disaster risk reduction and management ng mga policies, the use of the funds, kag ang mga programa nga pwede nila i-implement sa ilang mga lugar. Ikaduha, padayon ang iserbisyo sa aton nga emergency medical services nga section, kilala ini sila no sa ICER, Iloilo City Emergency Responders. So ara 24/7 pwede matawgan as long as may ara kita nga mga emergency nga mga situations. And at the same time, ang ara man na aton nga USAR, Urban Search and Rescue nga team, kung may mga kinanglan respondihan kay may ara kita vehicular accidents, may mga emerensya kita no, dala sa mga nagkalatumbang nga mga kahoy or dito sa aton mga coastal areas may mga issue sa drowning, near drowning. So ara man sila nga nag-provide sang services. So aside from that, padayon ang aton nga mga consultation sa aton nga mga partners, especially sa karon nga ginapangatubang naton nga epekto sa El Nino nga fenomeno. Ma'am Don, masinigang disaster sa inyo kani kay na hindi mo ni ma-expect nga gatuhaw nagatabo ning disaster, no? Diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, most common nga mga disaster nga nagatuhaw diri. Ano? Balikan naton tito. We can only call an event a disaster kung natabo na siya, dayon may ara nga it's a result, may ara nga mga losses, damages. So kung wala pa, amo ning ginatawag naton mga hazards, so kung peligro. So ang syudad sang Iloilo, no, anong nagkalain-lain nga mga hazards or peligro nga peligro or katalagman na ginapangatubang niya. Number 1, prone kita sa bagyo, di ba la? Bagyo. Kung may bagyo, may pares pa ina storm surge. Kag may baha, prone man kita kay March subong, prone man kita sa sunog. And then earthquake, ang mga human induced naton nga mga ng mga events like oil spill, maritime accidents. So water scarcity, drought. So pila ina sa mga ginapangatubang naton nga mga hazards. Susubong ginabatsyag na naton ang epekto sang drought. So padayon ang aton syudad upod sa mga kabarangayan naton sa pagmonitor sa epekto sini. Kay kung ma-establish naton nya tama nagikadako sang iya nga epekto like 15% sang projected naton nga populasyon niya pwede maapektuhan, ma-establish naton nga apektado gid kag nagakinanglan sang emergency assistance, that can be one basis para makarecommend kita sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council sang state of calamity. Isasaw na to, no? Subong kahapon nag-celebrar kita sa Fire Prevention Month. Start na sang Fire Prevention Month kahapon, no?
Sa tusay galing kayo nag-blackout ba sa paggabi? Pwerte ang blackout, nag-reklamo ang tao, tama kainit. Anong inyong preparation sining sabahin sa ambot sang Fire Prevention Month, Ma'am Donna? Sa Fire Prevention Month, led din siya ni BFP, no? So kahapon, nagtanda sila sa motorcade to, again, to remind people nga ang gina-observe na nato ng fire prevention sa bulan sa Marso, but then wala lang nino ginaobra kada Marso, but the whole year round. Yes. So gapanguna ginang aton BFP sa pagpangampanya nga ini. So like right now balaan naton nga before pa nagtupa ang March 1, damo na gid ang mga cases naton sang sunog caused by may mga grass fire kita, residential fire. So ang ginaobra subong gina-intensify noon. Upod nga kami ni BFP sa pagkampanya sa aton nga mga communities paano malikawan ang sunog. So damo na ang mga IEC materials naton nga gina-post sa may social media, ginapadala sa kabarangayan kang PAO naton ma-develop pa ni sila sa mga audio nga mga ano dito messages no nga pwede i-play sa public address system sa kada barangayan, reminding people nga pareho sina subong nga drought magkuankin maghalong no, especially ang mga nagapanigarilyo nga hindi magaboy sa upos sa mga kilid-kilid kibasi itong mga trash na natigi sa init dakpon sa kalayo ba magkos kina sa sunog, especially kung may brownout like what happened last night, halong man kita kay kabit-kabit bituka nainitan kita abaw naduluman, sindi sa kandila, nalipatan, it can cause man sang sunog, no? So, upod din na sa mga na-remind natin sa mga pumuluyo nga mas mag-aligmat sa sini nga panahon. Ginadokar mo ni sila, ma'am? Hindi ako tito, ha? May posibility, bahin part ka mo sa pang-educate? Yes, sa mga partner kami ni BFP. Yes, thank you. Kaya kung madumduman naton, ang RA 10121 nagasiling nga ang kada local government unit mag-organize ang iyang disaster risk reduction and management ka council or committee. At the barangay level, may ginatawag kita nga BDRRMC, Barangay DRM committees. Ang trabaho sini, amo ni ang policy making body at the barangay level. Okay. So, no-organize din nato kada barangay. So, may 180 ni kita ka-network sa BDRMCs. So, paagi sa ila, dira naton gina-course through ang aton mga kampanya para ma-edukan naton ang mga pumuluyo. Tapos, may mga partners man kita, pareho sang may manning agency kita nga upod, no? Ang Philippine Transmarine Corporation. Ang ila naman ginubra, may project sila nga mag-train sa mga trainers para amo na mag-educate sa mga communities on disaster preparedness. Okay. So damo na kita mga trainers, ang iban kapitan dira. So kung sa may barangay level, barangay level, okay. May taga city level man. Okay. So hanggang ubra kung may mga invitation kami, kag hindi kami kapadala sa mga staff, ang mga trained ang mga speakers naton ang nagakadto dira. Kag ang nami lang kay na train sila ilang nga barangay ginasagod man nila sa pag-educate. Okay. But then again, Buko lang na-share, Tito. Pero last year pa na. Kaganami, kay very active ni PCC. Last year lang. Last year, oo. That's why kinang hindi nga may advisory ka mo, kag may ara ka mo nga. Sige, pero aside na Tito sa mga forum no gagapanaog, naga-istoryanay, may ara man nga mga games. Kay may board game na sila nga gin-develop. So nami man siya nga palaagyan nga through the games naga-learn ang mga bata tigulang about disaster preparedness. Okay. But that's different pagit sa kabalakang camp nga gintudlo sa aton sa mga Hapon. Nag-develop kita ya sang aton nga creative way to educate children through disaster preparedness, no? Through games by teaching disaster preparedness. Inayang ginobra naton ara sa mga open spaces gampang mga bata. But through that game ga-learn sila paano ako magbulig sa mga PWDs, sa mga elderly, kung may baha, anong sakto nga paguyat sa ila, pagkarga sa ila. So isa na sa mga pamaagi nato. Tina-train na ng mga barangay? Kagdamo na nag-invite sa ato dito. Inang nga proyekto was introduced to us under sa Sibarat nga project, ang community-based adaptation and resilience against disaster project. Taga Yokohama City, ni CityNet Yokohama, ang nag-introduce, funded by JICA. So, okay. It started in 2012 to 2017. So, for 5 years. And when they left, gin-institutionalize nato ang mga programa nga ini.
ang amon barangay ambot yung himo nila siya pag wala ko di kabati daw ay ko kabalo nga ang barangay namon ga So pwede gid nato na ipa-check kag i-remind si Kap nga Kap may interest dito. Kaya dalon sa inyo barangay. Ato lang amon barangay kapitan na sa amon da barangay namin ang barangay kapitan nga bago no. Anong gani ka nga barangay tito? Dapisay na haro. Sa Lua Pesay na Haro. Sa kay ni kapitan namon sa una man. Do taga si Palmihar kay Palmihar. Nami si Kap Eva. Nadala na sila si isa na sa aktibo nato nga kapitan si Kap Eva. So pwede gid kay bisan nag-retire na siya, nag-end ang iya nga term, pwede gihapon nga padayunon ang mga programa. Kay gusto ko na ipabaloda kay Kap. Ayuhay kami ni Kap. Ang bagong kapitan na. Mayon ni kay kada barangay may ideya bala ka in case of emergency labi na gid palayo lang may mga sunog. Amo lang sa ligid gusto ko na magkadto kay Kap para at least ang mga tao mismo na ma-aware kag ma-train sila nga in case of emergency. May plano gani ko to kay Kap nga mag-istorya nga kung pwede may gamay blang mini mini lang yang naparox na nga fire truck. Isang una sang ara pa si Councilor Ramon Waloksin. May mga may mga plano ni sa una nga butangan sang fire hydrant kada barangay butangan sang mini nga fire truck. Para nga at least in case of gamay lang sunog mapagabot sang fire truck dagko kundi kag aside from dira tito no kay that's disaster response marespondi kita kay may ara ng sunog. Ang namin lang kung maka-touch base ka sa barangay may istorya ang pumuluyo namin programa mo. It can be a platform kinanglan mahangpa nila sa pumuluyo naton nga prone ka mo sa sunog kita nawon ang kahuyang nyo. Amo na ang rason nya may mapping no aside sa mapping kag istoryahon gid ano ang kahuyang anong vulnerability ninyo it could be nga ay base nga sige kamo ka educate tag-aman ulo hindi magpati. Kay most likely Ma'am Don ang klabanan sin gato sa mga boarding house. So pwede ka mo kapasugod programa sina and we can help you with that. Kay mga boarding houses kisa mga kuan bala ano pa ano term mo to kina nga supon-supon ang lamang kuryente daw kuan na saksak lang da way gina-check octopus no. Tani ma-check na kay dumdum naton sa ligay nga semana may nasunog diri sa may San Nicolas La Paz. Kag sakon pag ibalo nga subong ginlubong to napatay mo. Nang nasunog do subong adlaw ginlubong. Gani nga hindi naton gusto nga matabo ina sa mga kabarangayan labi na gid kun malayo ikaw sa kuan layo abi sa mga water hydrant o fire hydrant da. Abot ang fire truck sa imo urot ng isa ka barangay da. Ang isa ka gi-request amon sa liga nga sa talk namon sila pwede mo madugang ang need to organize ang mga fire brigade. Fire brigade. Oo, parang the first instance sila ang first responders. Nga kung may nakita nang nag-aso may sunog, bakit relay? So ang mga membros ng fire brigade amo nang pwede ka una mag-take action. Kaysa maghulat kita nga mag-abot ang ambulansya. So ang pinagikauna nga obrahon sino ang mga pumuluyo sa communities masigpagwa ang balde. Correct. Bakit relay patsa ang kalayo. So isa na sa mga ginatudlo naton. Kag ang problema siya na kung white tubig sa barangay. Isa pag gid na. That's why ang isa man naton kakampanya gina-encourage naton ang kabarangayan nga magpatindog sang ilang rainwater harvesting facility. Kay correct. Sa aton nga sa study bala sa climate and disaster risk assessment nga report apektado gid ang Iloilo sa drought. And that because of the climate change sa near and far future naton amo na ning kalakaran. Maglala lang gid ang epekto sang drought sa aton. So anong pwede? Anong scenario? Ang dry days naton will become longer kag drier. Correct. Ang wet days naton ang panahon nga gaulan mas maglipot ang panahon. Pero kung magulan, sobra-sobra man nga tubig ang ibobo. That's why sa panahon nga tagalulan
sa luon. Oo. Catch that water. Whatever little rain we can catch para magamit naton siya sa panahon sa tag-init. Correct, ang mga kuan bala, ang ning mga barangay hall, pwede mo na magamit sir. ng Yes, Tito. Amo na water na sa may harvester. programa sang syudad. Tanan niya government infrastructure ginapabutangan na. Sang Correct. cistern, sang rainwater harvesting facility. Ang diri sa plaza naton, may Oo. water impounding dira. Ah, okay. So dako ang bulig sang tubig nga na catch dira sa pagbunyag sa mga tanom sa plazas naton. But according kay Sir Neil, because ang kadugayon sang init nga ini, naubos man ang tubig dira. Pero dako nga bulig eh. Dako Imagine mo kung wala, basi isang nagligad pang mga binulan nagbatsyag ang mga tanom. Anong water harvester na ang tawag na rain harvester kung water harvester? Rainwater harvesting. Rainwater harvesting na supposed to be tanin na himuon na hindi lang yan siling kung ano lang na himuon sa barangay. Kinantagaan ginasang order na mayor ang mga barangay kapitan. Nakapasa na ina si Councilor Eli Estante Ah, sa galing. ordinansa nga magpatindog sa mga rainwater harvesting facilities. okay. So gina-encourage lang nato ang kabaranggayan kay ang amon opisina ang naga-review sang ilang barangay disaster risk reduction and management plan. So ginatanaw namon nga may ara kamo allocation para sa tangke, sa rainwater harvesting facility or other nga mga nga mga equipment and supplies nga makabulig para sa panahon sang drought, sang sunog. More or less mapila ang gastuhon sina Ma'am Donaw. Depende sa design, Tito. Ang dalis niya nga kuan. Nga kaya sang barangay. No? Ang isa ka pwede, mabakal sila tangke. Ang 2,000 liters nga na, depende kasi may mga bidding, no? Oo. Adugay na ning nabalaan ko nga presyo sang una do 2015 pa, pero basi isubong madlaan na siya sa mga 35,000. At Hindi ako sure. Pero inatangke lang. So maubra ka pa na sa mga sang sang linya. Kaya ang isa maka-requirement dira dapat may ara nga infrastructure nga pwede ka magkuha sa tubig. Oh. And usually gina-encourage gina ang mga bag-o nga structures para limpyo nga tubig ang magilig dira ka magsulod sa imo nga tangke. Kag magamit mo yan, all purpose na yung magamit mo ng tubig, pwede mo na yan sa barangay, dapat nanom sa Pamunyag mga sa tanom. punyag na tanom da ni Sir Inigo Garinggalaw. Pwede mo na yung magamit. Pwede mo na magamit na sang panglabada. All Panglimpyo purpose sa na, no? salakyan. Oo, limpyo sa salakyan. Kay tiga, sulubra man lang na kung magulan. Ang 100,000 guro, pwede na guro. Gamay na nga budget guro sa Depende man sa barangay kay may mga barangays nga gagmay ang ilang BDRM fund pero pwede nila gamito ng other sources. May 20% pa sila. Kagati mayuan nila bulig si Mayor May kuan na niya, may fund na niya si Mayor nga in kaso pangayuan nila. Pangayo ka ni banda sa mga basketball lang na mga liga-liga lang na gani nga kung kisa pagtapos na inaway pa gani ginamo pa na gani tapos sa liga-liga. Iniya kuan niya lasting niya nga kinanglanon sa mga pumuluyo da labi na gid sa timpo sang disaster o crisis sa Ma'am Dona, no? Gani nga isa ini ka dapat itulod na sa gobyerno ng Siyudad San Iloilo. Hindi lang sila nga drought subong, maminsan lang ta kay bangod daw drought. Himo na to ni abi nga daw isa na kaproyekto sa siyudad all year round, Ma'am Dona. Agree Tito, no? As I've mentioned earlier, may mga ordinansa na inaagin pa sa. So it's a matter of implementing kung anong ara sa may mga policies. Kang role namon sa CDRMO, i-ensure nga ini makita sa mga plano nila. Kag ma-monitor na mo kag mag-evaluate nga amo na ning mga kabaranggayan ang nakapatindog. Gani ang mga lagwo nga barangay ti okay na mga gagmay nga barangay ti with the support sa mayor, kayong mayor na ito, no, ginalantaman nila na ang hindi kakaya, ginasuportaran man na sa mayor, di ba? Inayagin ang bala natin, parte lang sa sunog, no? Kung sa baha naman, ano ang mga preparation natin dira? Inay natawag din mo nga mga brigade do kay na, pwede man natin isla magamit, amo man nagyapon nga tawag, gamito natin sa in case of emergency, labi na kung bagyo, Ma'am Dona. Oo, no, Tito. Kaya balaan mo ang aton nga
nga set up no. Ang BDRMC amo ning policy making body. So ang BDRMC nga na pwede gid ka organize ang different nga mga teams nga pwede nila matap for prevention and mitigation, preparedness, response, rehab and recovery. So pwede gid ang mga usually na ang gina-organize nila ang mga tanods. Oh, Pero kung tanods. kami pa mga volunteers sa barangay, Volunteer pwede sa gid mga barangay. youth. Doon tudluan paano ang pagpreparar para sa nagkalain-lain nga mga kalamidad or mga katalagman para nga hindi na kami hapuon, kami padirihalin sa city level ang manaog ang magtudlo sa mga communities kundi sila mismo magbulig edukar sa ila mga pumuluyo. So Correct. pwede gid. Sa kisang baha, ang ginaobra na nato ga mapping kita no, ga hazard mapping una. Okay. Pagsang risk assessment ginatanaw. Based experience ninyo, diin yung mga area sa inyong nga lugar ang nagabaha? ginabaha. Oh, okay. Sabi sa nabalaan nila kag ma-recall na experience ano kadugay nga baha, ano kadalom sang tubig, anong kadamo sang tubig. Pila apektado. Pilang apektado. Kay para magamit mong information in anticipation sang panahon sang tag-ulan. Correct. Kung mabalaan mo ng ari na, tag-ulan na, sige-sige pa ning ulan, 30 minutes, masaka ang tubig sa amo sini, bahaonan mo ng area, dapat subong palang manawagan na kaming evacuate na kamo. Preemptive evacuation. Kag kung diin nyo evacuate. Kung diin i-evacuate. Oo. Parts ng trabaho nila, identify din ang mga safe ng mga evacuation centers. Correct. Ang namin lang tito na at the city level, wala akong may istorya, may ara kita nga ginatawag nga operation center. Okay. Naka-lodge na sa isa sa mga eye care centers. Amo na ang sang nagligad kung kadto diri wala pa na no. Ang eye care Iloilo City Action and Response o kon islana na namon Resilience Center. Ang idea diri gin decentralize ang disaster preparedness response nga efforts ng syudad. Botang balon may ginpatindog nga isa ka building. Kag sa building nga di naara si police, si BFP, PSTMO, okay. kag kami. Okay. And then, magtawag ka mo sa aton nga hotline, ma-receive ang information nga nasang apat ka opisina. That's why, pag-dispatch, nakabalo ng apat ka offices ngayon na. So, ang tendency, pwede mag-dispatch dululungan. Okay. Kag mas aktibo ang aton nga pagresponde sa mga pumuluyo. So nga i-care na naton subong may 5 kita ka operational nga mga facilities. Isa ara sa may Ungka, i-care Ungka ang lapit bala sa terminal dira sang Haniway across ang gani na siya nga sementeryo. Christ the King. Christ the King. May ara kita sa Balantang, may ara sa may Suok, i-care Suok, tupad to sa quarantine facilities. May ara sa may Kalumpang, nga iya sang lapit sa sulod mismo, sang Huntado Subdivision, kag sa Gaisano, nga kapital. Okay, mayon na kay all-in-one, ano pa sila? Sana all. Sana all. Oo. So kung magtawag kag may emergency, kung diin nga i-care ang malapit sa area nga na, kung iya na AOR, Area of Responsibility, so sila na magpagwa sang team nga magresponde. Kabay pa nga, lang blackout. In case of emergency, kung may mga blackout, may mga backup ka mo ng mga Kami naman sa may generator? option, yes tito, may ara kami nga generator, gin-insure gina naton kiti dapat ang imo nga operation center, that's the nerve center of all your response operation. So hindi gina dapat mahagbong ang operations nga na. Critical katama ang nga lifeline ang electricity. So that's why we make it a point nga may ara kita generator, internet connection. Ang inyong inyong opisina will train bala ini yung mga staff nyo mga personnel ninyo? Sa aton nga sa operation center huugid kay we're very thankful sa OCD man no kay damo-damo sila nga mga trainees sa ginhatag especially on the emergency operation center. How does it work, ano nga competencies ang kinanglan sa mga staff aside sa OCD, damo man kita partners like ang Philippine Disaster Resilience Foundation, PDRF, under the Climate Resilient Cities funded by USAID no. Gahatag man sila training so maka-benefit na ang aton nga mga staff. So kung makita mo ang may mga products kita kag services nga gin-develop gid sang aton nga opisina no kag amo nang mabato ninyo regularly nga advisory or kundi gani makita ninyo may mga IEC materials nga sila man ang naga-develop dira.
So in terms of ICER naton, sige-sige man ang training na nila no sa basic life support. But this year we're looking at a higher level pagid nga skills no na pwede nila nga ma-develop. Si Mayor, as you can recall, last year to ata no na ospital gin-angioplasty bala. So nagdumuno siya nga siling niya may isa siya ka doktor nga willing gid niya ma-train bala ang aton niya ICER staff paano pagid ma-improve ang ila competencies when it comes to responding sa mga stroke cases kag cardiac arrest. Heart attack. So ginahikot na lang namon ang mga requirements para ang aton mga doktor, mga nurses dira matrain man sila. Kay may ginatawag na siya nga golden period no sa pagresponde sa mga na-stroke. So importante nga matudlo na sa aton nga mga responders so that we also increase the chances sa mga patients no for survival. Ang may ambulance, plakabilog ambulance aton na. Currently, I think we have 11 ambulance units. Kada district may ara? Per iCare ang isipay naton. So, duha sa gaisa, no? Isa sa Suok, sa Kalumpang, Balantang, Ungka. So, may anom kita ka teams okay. na nag-responde all over the city. Ang ining personnel sa ambulance, na sila? Doktor, nurses? Sige, Tito. Sa kada duty, no? May tatlo kita ka units. Unit 1, 2, 3. For every unit, tingob na sila nga nag-duty no may isa kita ka doktor, may duha ka dispatch officer sa mo nang gabaton sang tawag. Nga kung may emergency magtawag ka mo sa emergency hotline. May 5 kita ka teams nga na-distribute all over the city, 5 or 6. 5 no, ika-6 ang USAR naton. So sa kada ambulansya, may ara kitang ambulance driver, duha ka crew kag isa ka nurse. Or isa ka crew, 3-4 daw mo ng combination. Tanan nga pasyente, pati mga cardiac na may patient, sila man na nagakuha? Yes, Tito. Basta emergency case. Okay. Kay subong damo, gareklamo nga ako nung hindi na magkuha ang ICER. Kay ginbalikan man nato ng statistics, damo ang for transport. So ini siya? Ang mga nagapa-dialysis, ang iba nagapa-check up, hindi naman ini siya emergency no nga situation. Emergency lang gali. Oo, so subong gastikit kita nga emergency cases. Ang nabudlayan ng abinaton sa mga transport nga mga patients ngayon gadugay ang aton ambulansya. Kasi ulaton mo matapos mag-dialysis. Correct. After sina mabakal pa siya bulong, mapa-check up di. So doon nahimo nga personal bala nga salakyan. Wala naton ginadingot, kaso lang ang implications sini kung diin nga iCare nga facility ang nagresponde, ma-create na siya sang vacuum. Kay kung may emerhensya nga lapit sa area, hindi sa responsibilidad hindi dayon kay ato siya naghulat pa to sa nagpa-dialysis. But then again, may mga cases man nga ginatanaw ang aton mga doctors, gina-assess nila. Oo, gina-assess nila ang sitwasyon. So depende sa assessment no, kung mabalaan nga bedridden gid, hindi kaya, may mga considerations. Sino nag-assess ni? Doktor gid naton. May doktor gid kita. So for every unit may doktor gid kita. Okay. Hindi gali pag gusto lang manawag ka dayon. May mga protocol pa gali. Amo nang ginapangakig sang aton pumuloy. Anong protocol na? Isa damo gareklamo. Ang iba, tiyang kusog na tito magreklamo kay ginaimbestigaran ko makisa ang mga kapamilya nga wala sa scene. Siguro, ako intindihan ko na sila kay gapane, kay layo ka mo, wala ka mahimo. Tapos kita lang nila nga, ano man yung mga taga-ICER, wala gadali. Correct. So, there was a case last week or 2 weeks ago. So, gin-post nila. So, gin-paimbestigaran ko. So, it turned out, nga on point ang assessments ng staff. Nga wala gin problema. Siling nila, ma'am, gadiman to, gin-post niya nga ako nung wala gin tagan-oxygen. Kaya pagbutang na mo pulse ox, 98. Hindi na pwede nga. Hindi pwede. Correct. So, nga mo lang isalig sa mga doktor naton kag mga nurses. But then again kisa hindi mo man manigate ang fact ito nga may kaugalingon na decision ng folks. Kisa ka panik na mo. Oo. Ti kisa magsiling nga ay outpatient lang ni. Pwede ka mo diri kay para matatapan na hindi gid sila kung gusto na sa hospital emergency. Ti wala na kami mahimo kay ila na iya. Correct. Or there are other folks nga gisiling nga hindi na kami pagdala sa hospital. Bisan daw alang-alang sitwasyon gina-explain sa ila. Pero kung hindi gid magpasugot,
ginapapirma na lang na sila namon Pero- sa discharge against medical advice. Pero ang halin sa balay, pakato sa ospital, okay. Okay na siya. Pero halin sa ospital, pakato pabalik, pauli, hindi pwede. Depende sa sitwasyon, but most of the time, ang default nga answer dira, hindi. Kaya ti Oo. mapuli ka na mo. Oo. Pero, ginatanaw gyapon ang sitwasyon. Kaya ti Ah, kung okay. hindi siya, kaya consider man kami, ang pasyente mo. Hindi man pwede sakay sa taxi, kay bedridden, gid siya. Galing. Damo pa nag-alangot sa kalawasan Oo. niya. So, kisaga consider kami. Pero kung madala sa istorya, explikaran sa mga staff, kag okay man sa family, wala na kami nag-cater. That's why kung isa ka pangakig sila, i-post na nila sa social media nga mo ni, bawa ka, sir to, emergency ni daw, pero daw ay hindi emergency ang ilang kwan. Oh, pag-responder nga ulag. Kisa nagsala sila, they thought may nagtawag na sa ICER. 10 minutes na sila nagsala-sala, wala may man nakadumdum, magtawag, late na manawag. Oo. So kisa they take it against the ICER nga Gani. dugay ko no mag-abot. Mm. But then again, sa kada palabot sa amon tito sang complaints, ginapa-check ko gid na siya, kay hindi man fair nga ang mga staff lang pamatian ko kay Gani. base may punto maning mga Oo. ang mga nagareklamo, so pirmi ginana mo na check ano ang level of readiness ninyo, kay hindi pwede nga dugalaminday lang kamo. Gani mo. The reason why nga nagpatindog si Mayor sang iCare kag decentralized sa nagkalain-lain nga lugar sa syudad, because we want to improve our response time. So ano ang justification ta nga damo gyapon ang nagareklamo kag naga-suffer nga mahinay kita, so ginapa-check gina naton para correct man nato ng ang proseso kag protocols namon. Kagisa ang mga, even the way they explain ito, kay sisambala lang nila ang mga folks na may protocols kami balaan. Siling ko, hindi ko mo magsiling ng protocols, i-explicar. Oh, correct. Nga wala nyo pagindala ang pasyente, ano ang ginahulat. Oh. Nga hulaton gidina, so that mas butang man nila sa konteksto nga hindi pagali kami madala, kay hindi pa ready ito ang May rason. hospital nga mag-receive sa amon. Kaya muning ginapangita, parang rason, maintindihan sa po ang pasyente kag folks niya. Kay para sa ibalo sa aton mga listeners, mga viewers naton, from hospital, kinanglan niya, hindi sigida nga i-admit sa hospital. Tawag ka mo anay sa hospital, then ang hospital masiling nga ready na, amo na pagdulong nyo. That's why iban nga reklamo, kasi nyo, tani dulong na sa hospital, kung hospital karon hindi mag-admit. Kundi dako nga problema sa ICER. That is may idea ko na, ma'am, doon, kay iban sina, dumduman ko sa una sina, si Doc, si Mrs. Diragin na sa naglugay sa ambulance. Diri sa may Siya ang maternity. pinakauna nga doktor sa ICER. Oh, diri sa maternity sila. Before na sila mag-admit sa pasyente, gina-arrange sila na sa hospital. May folks kami, may kwan kami, may pasyente kami, gusto na mo ni admit da. Karon kung masiling gutok. So, no, may problema mo ni kagang folks siya gadali, nga hindi mo ma-explicar ang basulan sina amo ang ambulance nga kwan nga crew. That's why nga kung kaysa before ka mo mag-post sa social media, ako pinsanan ko sa inyo ni Ma'am Dawn, kay balaan ko gid na ang sitwasyon ninyo nga before ka mo mag admit kag mag-transmit sa hospital, i-arrange sanay na sa hospital kung may bakante, kung okay, kung hindi okay sa mga hospital, silo naman sa isang hospital. Is that correct, Ma'am Don? Sakto na tito, no? Kisa nag-hopping sila, pila kong balikan. Kapin pa kong puno. Ay, kisa, hindi, daga-react ni ang mga pamilya nga akadugay. So, ang istorya ko magani sa mga staff, i-develop man ng ilab lang nga skills on how to comfort ang mga folks. Explicar nyo. Kwan gate kay kisa... Alalay man, kay siling ko, itandaan nyo. Gapanik ni sila mo. Hindi na makathink rationally sa sitwasyon. Correct. So they need assurance man nga what you're doing is helping ang patient. Kaya kung isa kung ang nagabaton kisa sang tawag, kung ara kisa sa kuan sa inyo opisina, kung medyo kapoy man siya kag hindi man sa kabalo pagpanunot sa istorya, ati laban-laban reklamo gid. Mo gid tito. So grabe lima ko ni sa mga dispatch officers naton, sa mga ICER nga staff. Kati grabe nga pagdisiplina magka sa kaugalingon. Kisa masiling sila nga ma'am do mga akig na gid po. Pero hindi pwede kay frontliner mo. So tanan niya pahanuno, tanan niya pag-explicar. Correct.
Ginahimo Dapat nila. maginimuon mo gid na nga medyo paintindihon mo gid nga amon ni hindi ka gid dapat nga do mangakig ka na to no. Oo. Pero hindi ka Pero makapakig. Pero siling ko gani sa ila tito, masugod kita panaog sa mga barangays kung ang focus for the past few years amo ang mga programa sa DRRM nga mas related sa mga physical hazards, human induced no. Siling ko tutukan tapagid ang services naman ni ICER. Panaog edukar ang mga edukar nato ng aton pumuloy, especially mga barangay leaders kay baw sadya. Sang lapit ng eleksyon ang damo nga colors mga manog padalagan. Aba. Kaya ti mga ayaw bulig ang ila pumuluyo. Oo. Sila itong mamaninoy, manawag. Oo. So, reklamo sila kung hindi pag-facilitate. Oo, na yun. So, it turned out, siling nila ma'am, na-notice na mo ning trend kay lapit na galing eleksyon. Sa barangay na Ma'am Don, may mga personal ba kamo nga mag-train sa ila? At least pagkabalo sila mag-handle in Oo. case of situation nga makabig na ton nga problematic gid. Oo, duha na siya tito, no? Sige-sige ang training sa first aid sa kabarangayan. Oo, mayo na. So, ang ICER naton nga team, ina. That's one. Number two, ang aton nga operation center nga mga staff, ga bulig man no, nga ang kada barangay ma-set up man ang ilang emergency operation Correct, center. correct. Parang coordination bala sang information, Oo, correct. sa mga reports, mas dasig. And then, ang aton nga USAR, nagatutok man ini siya sa mga drills. Anong usar man? Urban search and rescue. Ah, Ang okay. ilan sila ning gina-dispatch. Well, kung may mga medical cases, ginaba-dispatch man sila. Ah. Pero ang ilagin niya expertise na ara siya sa collapse structure. Urban search. Soon pag ang collapse structure tikalon ako. Kaya inog-train pagali sila. Pero kung may mga na-trap abi sa mga vehicles, Ah, okay. sila ina ang nag-responde. May mga Okay. drowning, near drowning. Well, mga train ni incidents. sa mga membro sang usar niya. Ano Ang usar? USAR, oo. Kaya ang nami dirang aton nga chief, ang iya bini nga training sa Sagwagid. Ah, So, okay. in-house ning training. But this year, ang training naton sa CSSR, Collapse Structure and Search and Rescue, nag-invite kita no sang team halin sa Subic. Okay. Kanday Sir Rani nga magno nga grupo kay na sila may track record man sila sa amo sila nga nga work sa CSSR 24 hours kid ang duty ninyo, Ma'am Don. 24/7. 24/7, no? Hindi gina mabakantihan. Wow. Mayo lang subong kay by disaster. Medyo relax. Depende man tito. So there are days ang na-notice naman sa statistics. Okay. Friday night, hasta magkagaon sang Domingo, taas ginayang kaso. Siling nila man balaan Anong mo. kaso da? Damo siman. Siling ko ano nga siman? Simanal. Kaya ang nagsweldo. So mahappy-happy sila, mainom-inom. So pagpuli, hubog, nagbunggo anay ang mga tricycle, ginbunggo nila ang poste na nagilinaway sila. So amugid na damo ng cases. Gali. Kamo man nagyapon man responder da. Kami ang nagaresponde. Pero kaysa maluoy ka lang kay di ba, happy-happy sila dahil wala silang balo nga pagpuli nila. That's the last time nga nagkadlaw sila. Correct, So correct, grabe correct, niyang correct. kwan ang mga Correct. alcohol-related bala. Oh. Bagay, no? Ting mga breath analyzer na hindi na inyo. Actually, hindi sa amon. So, ang ginabutang lang na namon sa amon, yung ginatawag na PCR, Patient Care Report Form, dira ang record bala sa ginarespondihan namon. So, gina-indicate lang nila nga nag-smell sang alcohol, pero scientifically, ideklaragid namon, nga hubog siya. Hindi ka mo makakwansa na. Hindi, without Technically, the hindi ka mo breath, makabreath. Why ka mo breath analyzer? No? Wala. Kaya amo ganing ginistorya na mo last time upod sa PST mo nga basikin ng lan magpaano bala ano nang tawagan ni sa LTO mapa-deputize. Deputize. Amo na. So wala pa gid man final nga discussion sa amo na. Or siling namon basi kay pulis. Oh, sa police kay Ma'am Sheila da kung pwede da, no? Kagaling Sa mga meetings pwede na maistoryahan. Sa una, may breath analyzer sa una ang LTO. Pero I don't know daw gin-recall yan to. Why takabalo kung nga gin-recall to. Dapat may amog man na kay hindi mo mabalan. Ikaw mayo ka mag-drive. Pero iba niya oros-oros. Amog Kaya gali kainom na. Defensive hubog driving na. ang ibo Oo. pero kay na hubog siya Anyway, nakita ko tong posting ninyo sa advisory ninyo sa City drought. government. Ano mga mitigating mga measures ninyo para nga at least ang tao aware kag ang tao magatagam sa sining
why na to infected ba si maglahoy pag ng drought, Ma'am Donna? Sa assessment ni Pag-asa, until end of May, no, may experience na to ng Wow. drought. Mapiki ni siya by Until end of May? Subong March pa lang? March, Oo. April, so, May. mag-peak pa ini siya sa Tatlong buwan. April kag May. So, expected niya by June, masugod ang tigululan. So, that's why, as early as last year, Tito, sige na yung meeting mo ang sa city government nga side. Kay, na-anticipate na ning pwede niya nga epekto. That's why, sa istorya ni Sir Inigo Garinggalaw, ang ilayang mga farmers, nagpili na nga daan sa mga seeds nga pwede itanom bala nga makaresist sa sobrang init. And that's why, subong naka-harvest pa sila. But then again, they're saying nga in the next few weeks, mabago na ning estado naton. Kaya nga, ang ongoing, progressing ang epekto sang El Nino. So, Kagawin ni mabatsyag Kaulan. yun ang ilang agri nga sektor. Ang inubunyag mo pa lang sa tanom, wala na Correct. kay nagsambot na ang mga atabay. February 5, no, we had this special nga CDRMC meeting. Dito gin-launch ang campaign sang syudad about the water conservation man, no. Ang aton nga core message is about kabuhi, luwason, tubig tipigan, Ilonggo proteksyonan. Kay gusto naton manawagan sa kada pumuluyo Sino naton. nag-coins na? Ikaw nag-coins na? Hindi, ang council. Council. Ang mga PIO mo da, ang mga friends, nga mga sagad, tapos Aba! ginistoryahan sang mga members man, no? Sang nagkalailain niya committees, sang CDRMC. Kaya ang idea dira is that we should feel the urgency nga tipig sa aton niya tubig. Hindi naton na ipag-isalig sa syudad, sa barangay, no? Nga mag-produce ng tubig nga kinanglan nato kay kabalo kita nga drought na gini siya, even ang aton mga sources na mabatsyagid na. So, kita mismo, individually or within our household, we should also do our share. So, under sa messaging na, gin-launch ang project nga Rise Against Drought, Dramas and Diaries. Kay dira, sa diaries, dira ginapang produce sa mga IEC materials nga pwede basihan sa aton pumuluyon what to do to conserve water. So pareho sina, di ba, kung maligo ka, kung pwede hindi ka laan mag-shower, guro ba si pwede nga balde para nga mas maano mo Kung makontrol. pwede nila ka mamaligo. Tapos ang mga ginugasan mo, last mo nga bunyag, hugas sa pinggan can be used nga pang flush sa CR or pang bunyag, things like that. Ensure nga mga pipes niyo wala gatulo. Basta mga reminder para nga in our own little way makabulig dito. So that's one. Number 2, parts ng mitigating measures naton amo tong istorya kung sa rainwater harvesting facilities, encourage ang mga barangays naton, no, nga magpatindog sini para nga makakuha pa sila sang tubig kung may ara ulan kag ma-stock ang water nga pwede na magamit during the dry days. In terms of efforts man sang mga nagkalailain nga mga sector, si environment si Senro, so siling nga may istorya sila kay MPI para nga ang during mag-flushing sila, ang tubig nga to amo na lang tong gamito na pang bunyag. Kag ang mga workers sang Senro, even sa construction sector, gina-encourage to sila nga baguhon lang schedule sa obranay. Kaya gina-expose mo tao sa grabe nga init, no? Kung the usual ka nga 8 to 5. Correct, So amo to nga according kay Sir Neil, kagahon sila ga pamunyag kagaga hapon na gid. Say 5 to 7 PM para hindi matamaan, no, ang mga tao and at the same time ang mga Tanong mo. But then again, subong according kay MPI kag kay South Balibago, normal pang ilang operations. So ang ilang distribution okay pa, ang ilang mga sources of water siling nila wala pa man nakalabot sa critical nga level. So for MPI, siling nila sa mga may connection sa ila, they can still provide, no, the amount of water nga kinahanglan. Kaya as of now may 73 million liters per day sila nga production and 65 million ang ginasupply, no. But then again, kung may mga external factors nga pwede makaapekto sini, maano gini siya ma-reduce gid. But then again sa meeting kahapon tito na istoryahan nga mas ang nagabatsyag gali amo tong mga households nga dependent sa shallow wells. Okay. Kay sa drought nagasambot gid ang mga bubon. So ang ginubra ni CDRMO CHO, no, kag ni Senro, nag-agree kami on a survey tool nga amo na siyang pasabtan sa kada panimalay kay we need to establish nga apektado gid sila nga na-reduce ang ilang access to potable water. Kay in the end,
kung ang numero mag-merit nga mag-recommend kita sa declaration sa state of calamity, we will do so. No, pila ka percent ang kuan? Ang According sa guidelines ni NDRRMC, one of the criteria is that there's 15% of the Population? Projected niya affected population niya naapektuhan and in need of emergency assistance. affected Projected population. projected population. Okay, 15%. 15%. So, ginbalikan nato Anong baseline nyo sina? ang ato niya climate and disaster risk assessment nga report kay may ato dito nga record I think we have 25 barangays nga high risk kag moderate risk okay. sa may drought. So ginkuha atong population niya I think around 94,000 and 15% of that nag-arrange man around 14 to 15,000. So once okay. nga sa survey may establish na siya, then we can use that as basis. Anong barangay dire nga high risk? Ang top 5, nalipat lang ako I Ang think may hinaktakan. by district. By district, damo gito siya ang sa may Haro. Tapos ang mga sa coastal naton. Pero ang top 5, I think Hinaktakan, Taka, San Isidro, Kalumpang ata. Nalipat lang ako. May damo nga factors man ang gintanaw. High risk siya kay it could be nga damo sa mga population ng exposed. Okay. Diri sa may diri dampi sa may anong balmo kani? Daw lapit man sa dagat? O sa coastal lang Kalumpang. Nga Kalumpang. Tingnan nga iris ba? Amo na siya kay damo abi nga mga criteria ang gintanaw. Kuan no? Thickly populated na naging Thickly area. populated. Pero sa meeting kahapon na namian man ako, kay tikong ang ginasiling nga ang may mga water connections based makibalibago kagay MPI they can still provide meaning nga maapektuhan ang katong dependent sa shallow wells. So siling namon aside sa may sidra nga data nga tanawon pwede balikan ang record ni CHO sa kadamuon sa mga atabay sa syudad kag pila sa mga ga-access dira ang naapektuhan. Okay. Tani pa mangkot ko ni sa CHO. May data ka mo kung ano mga kuan subong? Mga balatian subong nagtuha bangod sining kainit? Sa pag-meeting namon ang gin-share ni Doc Tang is that sa monitoring nila sa statistics wala pag isang significant increase sa communicable and non-communicable heat related yung mga diseases. Sila ang mga ginalupot, ang mga AGE, di ba la? So wala pag ito isang significant increase. But then again ginabantayan nato ay ang epekto naman sila sa dengue. So ginamonitor man nila closely But so far wala significant increase. Most likely, worst case scenario, anong himuon naton kung magsigi-sigi ang init? Ano himuon naton? Di mag-supply ang balibago kung MPIW sa sang tangke kada barangay sa inyong meeting kapon? Ginistoryahan man to siya nga in the next few weeks, ay closely monitor gid mo and it could be nga magbag-o ning mga datos naton maglala pagid ang epekto. So isa sa ginatanaw kung wala access sa tubig laban-laban, it's really the tankering nga system water rationing kag tapos ang mga water tankers maglibot sa mga kabarangayan to provide water. That's why importante itong siling mo sa mga barangay nga invest ka mo sa tangke. Although last year damo nang hatag mo. Di ba si MPI nangatag. May mga record man kami, even si DPWH Galiga, patindog man sa mga rainwater harvesting facilities, ang barangay, schools, may ara man. So, asiling namon, i-inventory ta ni sila para nga kung may need nga magrasyon sang tubig, at least balaan naton. Di na mga location, di na mga tangke nga mga available. Masige nimo nila to, Ruben, nga butangan sa isda. Kag sa makoy, kag mga kuan, mga ano pa na magagmay blang isda na, mga goldfish. Masige nimo nila to. That's why mayo na Ma'am Donna nga ginkuan nyo, i-inventory ninyo kay base ko nagkradula to kay government property ni. True. Kay kinahanglan nato nini ma-appreciate nato ina nga kinahanglan gali kung times ang summer. Pero kung wala summer, yaboy na nila na sa kilid no? Hindi man kay kung tagululan,
Amo na to siya ang gamiton siya as Dapat. rainwater harvesting facility. Pero batasan ba sang Pinoy? Pinoy blay longgo bla nga singa baylan da way pa damo man magulan damo man tubig. Kali nga dapat sina nga mayo na kay inventory ninyo kay kung sino to gintagaan mabalaan ninyo kag kung hindi kag serviceable pa okay gid. Pero kung hindi serviceable kung baklan sila sa bago. Amo nang dapat kag bara naton nga concern ang city government pinagi sa kay Mayor Triñas sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Maayo ning ginahimo ninyo Ma'am Donna. Kaya ako personally nag-appreciate ako sa gina-post na ninyo ang mga advisory bala at least mabalaan naton kung ano na ang level, ang critical level, kung di na dampi kag ano imuon naton in case nga may matabo nga maglawig ang ining El Nino phenomenon, Ma'am Donna. Thank you, Gitito. Nung na-appreciate mo, kay we just felt the need nga sige-sige ang pagkomunikar sa pumuluyo sa risk nga ginatubang naton sa drought. Kay hindi pwede nga gahipos lang kita, hindi naton sila pagpabaluon. Kay kung hindi man naton pag-i-communicate ini ang mga stakeholders they wouldn't be able to perform man ang ila walang responsibilidad. So kanami gid nga na-appreciate mo man ang ilang effort. Kasi first time ko na nakita na. Kanami sa advisory ninyo. Siguro, bago lang ni ginamonitor ko tanan nga at least mabalaan ko man bla. Actually, sir, si Mayor gito. Sila niya anong status. Tapos sila niya, sige, pagwa kita advisory. So we drafted the advisory and it was a group nga effort no ara si MPI, si South Balibago, si Enro, kami, kag si Mayor gid nga nagtanaw sang advisory nga ina kag nagbalay-balay. Correct. Namin na katanan ng activity nila sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Kinanan niya at least mabalance ang tao bala kung ano ginahimo niya. Hindi man sila nangakakwat ka mo bangko nyo nga mo ni ngay time kada gamay-gamay lang na ngay kek sige lang post para makita nila nga kamo mismo nag-perform sa inyong obligasyon bilang mga public official kag mga opisyalis. Kaginiya tito advisory, di ba? Correct. Kana ang ginakomunikar sa ilang peligro nga pwede nga mag-abot man sa ila. So kanami man na-appreciate. Thank you. Thank you, Gid, Ma'am Donna. Bala naton nga medyo masako-sako ikaw. Kaya nabalan ko ni masako ikaw kay kada chat ko sa imo tito makuan ko masako ako. Tiganing salamat kita nga nagkadto ka diri sa aton nga programa. Agod nga maka-explicar ka man. Kay hindi kabudlay man nga kun ako lang ma-explicar na budlayan ako pero maayo na nga tanan nga mga efforts ninyo kamo mismo explicar at least ang mga stakeholders naton kay balo kung ano ginahimo sa City Risk Reduction Office sa siyudad sa Iloilo, Ma'am Donna. Ang imo nga pagpanamyaw kag basi kung may i-shout out ikaw sa aton mga viewers subong adlaw, Ma'am Donna. So sa liwat ito Art nabo masalamat yan sa invitation. Do last year pa to. Last year pa to. Nga nakita kita. So nalipay man ako no nga again nakachimpo kag naka-share man sa aton pumuluyo. Kaya nga ako nya nga prinsipyo as long as may platform nga pwede kita maka-share sa aton nya mga residente aton pumuluyo, I take that chance. Kay who knows ang mga nagatanaw, nagapamati, di ba? May matandog kita nga mga nga matagipusoon dira nga sila man ma-inspire kag ma-trigger to do their own share sa aton nga mga hilikoton. Yeah. So sa aton mga pumuluyo, kabalo naman kita sang aton ginapangatubang subong no nga epekto sang El Nino. So we encourage everyone nga mag-take part sa aton nga advokasya. Kaya ang aton nga participation also means nga kita we're doing something para sa aton kaugalingon kag sa pamilya para hindi kita matamaan sa epekto sang El Nino at the same time mapahagan-hagan naton ini nga epekto para sa aton komunidad. Madamo gid nga salamat. Madamo gid salamat Ma'am Donna kag kinahanglan ang tawag nila nga prevention is better than cure. Kinahanglan prevent naton ang pagtuhaw sang baha, kag pagtuhaw sang sunog, kag ang tanan nga kalamidad. Kay kung i-prevent naton ini ang epekto sa aton hagan-hagan. Kay kung pabaya lang kita tinaban-laban sina mabugtaw lang kita nga uway na urot ng aton nga mga tinipo naton nga ginahimakasan madula lang ini sa isa lang ka
isa lang ka minuto doon ni tanan. Madamo kay salamat Ma'am Donna sa aton mga viewers diri sa aton nga pagpangalagad subong adlaw. Sa kalan diri ni Engineer Ruben Panes ang inyo abyansa Kanginan Art Calzas. Happy weekend. God bless us all. Yay! Picture kami ni Ma'am Donna.